Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Happy Panyaga! Perti nga selebrasyon sa taga Milwaukee Bucks. Pagkatapos nga ginadaog ang serye sa 4-2 mga kaaksyon kontra Phoenix Suns. Congratulations sa taga Milwaukee Bucks. Karon dugay-dugaya pang isa-isahon tani mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kalakip man nga to sining mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man nga ginapalabot nato ng ato sining pagpanamyaw sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kalakip man sa Oriental side kag sa bugos nga riyon size. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Congrats gid sa taga-Bucks mga ka-aksyon. After 50 years, ang Milwaukee Bucks finally nakadaog sang second, ikaduha pa lang NBA championship matapos nga na perde, nalutos nilang Phoenix Suns sa Game 6. Wala gid lamang manugay sa nagapadayon nga 2021 NBA Finals sa score nga 105-98 mga ka-aksyon. 1971 ang last nga title sang Milwaukee Bucks mga ka-aksyon na makin mo no. Kadua pa lang championship sang Milwaukee Bucks 1971 karon 2020 21 mga ka-aksyon kalawig na no. Ay grabe. Sige congratulations sa taga Milwaukee Bucks nga sige-sige pang selebrasyon until today dito sa arena mismo sang Milwaukee Bucks mga ka-aksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pamangkot si Paring Boy Morales kung daog ta at hindi daog nila no. Sige salamat gid Paring Boy no. Thank you gid monitor to sila sa gayho subong sining nga mga inoras. Salamat gid no. Ayos, anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga ka-aksyon? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang mga balita lokal sa Kapitolyo Provincial manginkaw punta dugay-dugay si Aksyon na Marlon Hinovia. Philippine Airlines nagpangabay sang dugang biyahe pasulod sa Negros Occidental apang Goblakson wala pa sang desisyon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita manginkaupod ta anay si Aksyon Art Tayhupon pagpabakuna sang COVID-19 vaccine sa 3 ka mga mall NGC kag Barangay Kabog nagapadayon karon nga adlaw dugang alokasyon gikan sa nasyonal ginalauman sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, ginaligar nga pag-hold up sa mga pasahero sang POJ sa Barangay Singkang Airport kagabi, gina-follow up na sang Police Station 8. Biktima ga panawagan sang pulis nga magpa-record sa police station sang insidente. Way niya nagpa-record kung may hold up gid man nga natabo dira sa area sang Barangay Singkang sa Police Station 8 kamo dalagan para maaksyonan gilayon. Samtang sa Nokpo naman nga balita ni Aksyon Alvin Graba. 14 ka pamilya nag-evacuate sa kahadlok nga maipit sa Inaway sang 15th IB kaginpe sa Barangay Kaningay Banwa sang Kandoni at pursuit operation batok sa NPA nagapadayon subong sini. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba sa gihapon masobra 10,000 ka mga residente sang Barangay Mansiningan personal masobra na pulo Glev kung 10,000 masobra na pulo ka mga residente sang Barangay Mansiningan personal nga nagpadulong sa Barangay Hall matapos ginkwestiyon ang ilang residence. Punong Barangay Boy Pico kag Barangay Secretary Edward Meneses sang Barangay Mansiningan may pathag sini. Kag balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, pamilya sang senior citizens nga gindakop sang CIDG bangod sa pagupot sang armas lutang nagpa-record sa kapulisan. Mga detalye sini karon dugay mga ka-aksyon. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig.
Sige, karon lang dugay-dugay ang mga detalye sining mga ginpang headlines naton, mga kaaksyon. Sige, kay mahinang kalaban na matamaton talang ni mga kaaksyon. Sige, i-like lang kag i-share ang aton sining program. I-like lang kag i-share plus ang inyo sa nga mga mensahe nga inog ipadala lang ninyo kay tirahon tay na karon dugay-dugay kag sa mga kaaksyon ta via www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta via Aksyon Radio Bacolod. Karon dugay lang mga kaaksyon. Sige, daligid lang. Kaya rin ang resulta ho sa small town lottery o kun STL sa unang draw mga kaaksyon karon nga adlaw sa Miyerkules, July 21, 2021. Yari ang resulta sa small town lottery draw. Resulta 28 kag 25, liwat 28 and 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, pangunahon ta niya na ang mga kaaksyon tang nagpamati kag nag-like sa ngaton sining programa. Ayos, samtang nagachibog ng halos kalabanan ba? Nagachibog nakapanyaga na ang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon. Sige, pang basahon ta niya na ginpadala nga ang mga text ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa mga kaaksyon. Ayos. Sige, dali lang kay pangtirahon ta na yan sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto while nga nagachibog na sa sining mga inoras, no? Sige, dali lang kay mahinang kalaban. Okay. Di na to siya. Dirita sa bilang tawon, no? May lang ang pagpamati sa mga kaaksyon ta nga naka-tune in na. May lang ang pagpamati kay Suti Bingoy. Perti si Suti Bingoy ba? Daw nakibot siya. Suti Bingoy, thank you so much, Gid. Kag Jinky Dialagdon, may lang ang pagpamatin day Jinky. Sa kaya tiya Kim Eriman, Melchorita Ferrer, Catherine Doca, Homa Lumina, kay Lizelle Miranda Sakare. Thank you so much, Gid Lizelle Miranda Sakare. Kay John April Vergavera, may lang pagpamati, Ronnie Langhaya, kag Rochelle Fulgencio Susana. Thank you so much, Gid. No? And Cozy Jimenez, may lang pagpamati, Noel Lee, may lang pagpamati kay Noel Lee. Kag kay May Robles Banzuelo, si Ray Jose Dane, and Andy Saludares, Diosdado Profonga, Francisco Villarante, Tomas Broniola, Kim Siastres, Kim Siastres Ilitsikon, no? Correct na, Ilitsikon. Thank you so much, Kim, no? Kay Raymond Magkilat Modisto, and Veronica Santillan Manukan, kay Leo Gavieta Napalyatan, Victor Donguines, kay Shirley Dignos, Jocelyn Acivita Ulak, Jorge, kay Gian Resisio, kay Liberty Benite Nobaldo, Marilyn Coronel Ngitngit, may lang pagpamati, Robert Roma, Elias Bandada, Evangeline Dodge Eres, Ricky Morino Quintoya, kag kay Eleanor Agravante, kay Richard Tang, Merly Dolido Magallanes, Catalino Velasco Bocasas Jr., may lang pagpamati. And Artemio Hardinico, Pelton Lipora, John Vicente, John Diamante, and Atoy Kalansingin, no? Atoy Kalansingin, kag kay Diding Alojamento. May lang pagpamati sa sining odto. Ayos, sige. Daligid lang mga kaaksyon sa bayan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:26 sa nga oras, 12:26 na mga kaaksyon. Pwede ba lang nga maghubi na may dadidad na? Pwede git. Isa pagid di trib
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:29 sa liyadahon tag gilayon ang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters on standby unahon tanay si Aksyon Alvin Graba ini may kangtaran sa masobra na pulo ka mga residenteho sang barangay Mansilingan personal nga nagpadulong sa barangay hall matapos ginkwasyon ang ila residensya punong barangay Boy Pico kag barangay Secretary Edward Meneses. Asang barangay Mansilingan may patag sini, no? Yaring report ni Aksyon Alvin Graba. Ibanoon tabi Aksyon Alvin mayong udtonoy. Aksyon Rex, congratulations, no? Oh, congratulations man sa imo. Yes, aton duha kay no? Anyway, Aksyon Rex, masobra na pulo ka mga pumuluyo sa Mansilingan. Ang personal mismo nagpadulong sa barangay hall. Agod usisaon personal si Barangay Secretary Edward Meneses. May angot diri sa pagfile sinis ang petisyon sa COMELEC, especially sa Election Regulation Board, nga gina-question ang residency sining mga 11 tanan ka mga persona nga nagparehistro sa COMELEC Action Rex. Number 1 diri nga gina-question ang residency bala kung diin sila katiner sa Barangay Mansilingan. Ining 11 Action Rex ang ginpangunahan mismo ni Salvador Isulan din sa aligasyon nga siya kag ang napulo pa kaiban ang gina-question mismo ni Secretary Meneses, partikular kay wala nagahambal si Meneses ang aligasyon, wala ginambal ni Meneses ang matuod nila nga residency o kung matuod nga puro kay may ibang aksyon na Rex nga ginabutang East Home 6 siya nagatiner pero ginbutang dito sa Granville 1. That is why nga pagpangusisa pag-inspection di wala gid man dito sa Granville 1 kay wala gid siya dito gatiner kay dito siya sa East Home 6 while ang ibang diri action Rex nga mga transferee o kung mga nag-transfer nga residency. Sino to sa East Homes? Si Mr. Isa diri si Mr. Salvador Isulan. Oo, then ibang diri aksyon na Rex gikan sa Silay, gikan sa ibang nga lugar abi Salvador Benedicto pero gatiner na diri sa Bacolod, particular sa Mansilingan for quite a long time, 3 years up to 5 years and then nagsaylo action Rex. Pero wala pa sila kaparehistro under Mansilingan na. Oh, wala pa sila kaparehistro under Mansilingan na. Ini na lang nagsaylo na sila, that is why nagparehistro sila sa COMELEC diri sa siyudad ng Bacolod. San sila nagparehistro? Ini lang aksyon na Rex pag-umpisa sining registration sining tuig aksyon na Rex. Diri na sila nagparehistro. Although ang diri nakita ang aksyon Rex nga gina-question na karon ni Mr. Edward Meneses, ang barangay secretary sa barangay Mansilingan, ang ila sini nga residency kibot man sila matugay na kami. Tinga nga gina-question pa kay nagparehistro man bala? Oo, kay ang number 1 na diri aksyon na Rex kay ginpangabay man sa ila sa COMELEC nga usisaon kung diin gid sila exactly gatiner like Mr. Meneses si Mr. Meneses si Isulan niya gatiner sa East Home 6. Pero what I mean bala kung Mansilingan sila nakarehistro sila sa COMELEC nga Mansilingan sila? Oo, dito sila aksyon na Rex. Tinga gina-question pa na iya? Omni ang gina-personal sila nagpakita. Ano gid bala ang rason nga gina-question pa sila ni Barangay Secretary Action na Rex. Ariyo, pamatian ta ang personal nila nga reklamo. Pamatian ta si Salvador. Arita Lisa kami din. Kami di balay sa isang sex, nag-transfer na kami di residensya. Amo na galing nakibot kami, nga padalang kami sumuno, ay mga kami problema. Tapos kinantaw ko daw, ang bayan ng kumilig, kaya sir kantoon na ito sa Amon, may community ulit pagkatoon, kami ni Migo, ay ginasiwang kami nila, registered kami sa mga tao nga hindi legal nga transfer ko, no? Legal kami. Kaya mo na natabo Tiginantaw ko ng address na mo, liwat ni Eduardo Meneses, hapoy kami to sa Granville 1, no? Siyempre hindi kami ito makita, kay Granville 1. Aksyon na Rex sa kabayan Kaya ginaboy ito sa Granville 1, Mansilingan man nagyapon nga sakop kung nalihis na? Yes, actually Mansilingan pa nagyapon nga sakop. Kaya dito siya ginhaboy na. Amo na nga gina-question. Kaya wala man to sa kilala, wala man sa balay sa Granville 1 nga dito sa ginaboy. Din yung balay ni sino to? Isulan. Ni Isulan din yung balaya sini? East Home 6.
It's Tom 6 sa Mansilingan mangyapon. Mansilingan gyapon. O galing ito ang Granville, medyo layo-layo siya gawa sa Zone 6 mo. Ang Di nga didto na siya ginhaboy. Oo, ang muna nga gina-question na diri aksyon na Rex, pero may pathag si Edward Meneses, ang barangay secretary, sa din after nga ginagatubangan ni sila, diri na ibaluan nga may mga misinformation pertaining sa hustong address nga ginbutang sang mga nag-apply o kung nagparehistro aksyon na Rex kay dira nila ginbutang pero way sila abi nagbutang sang gusto gid nga address. Di karon di ko kaintsindi ni sino blaga uyat sang rehistrasyon. Oh, di siyempre mauyat ang registrasyon da ang sa Comelec Action Ang Rex. Comelec te anong hambal sang taga Comelec? Dire niya gani Action na Rex, that is why nga ginpasumon ini sila Action Rex ining 11 ni para atubangon. Dapat dito na sila nagkadto sa Comelec, hindi sila sa likat das Comelec. Sakto na. Pero dito na sila sa Comelec, klarohon nga taga dra kuya, ara da balay ko, ara ko nag-install nga lugar ho, hindi kay magpinalagpat lang kamuda. Oh na, sakto na. Pero sa nausis gina-aksyon na Rex sa atubang mismo ni Kapitan, diri na hibaluan kag nasanagan hatag kasanagan Action Rex. Aragin sila katiner sa Mansilingan. Just so happen, ang eksakto nga purok wala gid nabutang. That is why sang nausisan kag nahatag kasanagan personal karon nga pagkikita si Edward Meneses iya abogado para i-withdraw ang petisyon batok diri sa 11 nga nagpatulong sa iya personal Action Rex. Nano pagparesto nila barangay Mansilingan ang gibutang nila wala sila yung address? Why gid exact nga address? Hindi na pwede. Dapat magparesto kay butang mo gid kung din ka subdivision, din ka nga purok sang barangay para nga klaro bla. Sakto na Action na Rex. Gusto mo mabatian ang explanation man ni Mr. Meneses. Sige. Ari ang pahayag ni Secretary Meneses. But presently, ara siya nag-i-start sa purok pagidait. That's the reason why nga Captain Transferee, nag-question kami why man daw sa purok mataong. Therefore, decide kami nga petitionan, titungod isa po ng panimalayway sa. But in real situations gali, double check ko yung wato kayo nagkakali sa kina, para sila sa purok pagidait nag-i-start. So may ara pa din sa subdivisions, bali ang iyaya ginikanan at tuya sa purok paglaom kagang utos. Di matransfer, kaya dito ya sa paglaom bigis kin paristro, diriya kin paristro sa iya sa subdivisions. Pag-check na nga mong record sa kwan, wala na da sila ya actual nag-i-start. Galing, at to sila ya sa isa man ka purok, sa barangay Mansilingan nag-i-start. In short of it, sir, aragid sila gatiner sa Mansilingan ang declaration sa purok nga ginlista nila sa ila application sa Comelec wala nagkasinanto sa purok nga ginatinira nila sa karon. More on mga technical nga mga bagay in which na I-open naman ni gani sa barangay at the same time sa Comelec sa pag-give some factual na address on the particular sa ilang voter registrations. So, sir, karon kamusta ining napulo ni just your office group nga taga-dirigid sila sa Mansilingan? Actually, nagkuhan ko, may certain schedule subong sa abogado, no? Ma-apply ko for withdrawal application to those who legitimate and identify the namon nga taga-Mansilingan, but because of the technical aspect lang, kasi sa amo na clerical ng mga problem, ma-withdraw sa application against them, no? Kasi nabalidate naman sa amon. Sa litin namon, kasi ang factual din nga taga-Mansilingan. So, Rex, kabahin ka lamang sa nga pahayag ni Barangay Secretary nga si Edward. Dapat i-correct na siguro sa record sang Comelec kung taga din na sila nga purok, basta sakop sila sang Mansilingan. Dito kag in-action na Rex, an eye-opener man gyapon ni sa Comelec para usisaon gid hindi lang na amo na taga barangay Mansilingan matyagan kumo kay iban nagreklamo na kon election time na nga ato na sa piyak nga barangay ang ila siring nga ngalan pero actually taga barangay ni sila amo na. Correct ko. Kung election time na dapat silinamo na. Oo, man sigreklamo na. Ate amo na ang problema pero sa ating subong niya na usisahan naman at least subong nga daw let's see kay ma-file mo sang petition action Rex. Report sang patrol ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Una sa balita Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat kay Lakson Alvin Grabhati. Ang mga nagreklamo kay na medyo sa naman to, ipaklaro lang ang address nila kay Tikon Purok ang lain, pero part sang barangay Mansilingan, i-tsaktuho naton ang Commission on Election lantawon tada hindi tayong pagibutang nga barangay Mansilingan kay kalapad sa barangay Mansilingan dapat may purok gid kung nakaparehistro kung diin na sila kagunano pa ng requirements para mapamatudang nga taga dira sila. Mula na kasimple. Ay sus, kinagual patang kagamay mananggali sang problema sini sa mga kauturan tadira sa area sang barangay Mansilingan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center ni may kangtanan sa pagpangbakuna sa COVID-19 vaccine sa 3 ka mga mall, New Government Center kag Barangay Kabug nagapadayon karon nga adlaw dugang alokasyon gikan sa nasyonal ginalauman sang syudad. Yaring countdown sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nagapadayon sumunod daw sa next ang vaccination rollout diri sa syudad sa Bacolod kag sa sining adlaw ti may ara gihapon sang 5 ka mga location nga pwede patulungan sa mga pumuloy diri sa Bacolod. In fact, 3 diri ang mall kag isa dira amuning nga Bacolod City Government Center kag ang area sang barangay Kabog. Now, sunod rin sa kay Councilor Inisito Novero nga mong chairman garagayan sa mga vaccination centers. Rin nga sa government center na sige-sige ang roll-out subong para sa Pfizer ng vaccine kag sa iban nga mga areas may araman sa Johnson & Johnson kag Sinovac at the same time AstraZeneca. Now, dugang padirisan konsyal ka-expect siya bangod sa madasig man nga pag-roll out kag madasig kag maayo pag-response sa public. Ang gina-expect niya na by next week damo pagid ang magtugang na vaccine nga mag-abot rin sa aton. Aside from the allocation sa national government, ka-expect man siya ng delivery sa vaccine sa Gilbacansang City mag-aabot na naman kay sila mas namigid kung ang roll-out activities na ton pagpangmakuna magpadayon. In fact, amo nang rason kung na ang tanan nga mga vaccination centers umalin pa nagligad pag-start pa lang sa bulan sa July, ginatinguan na nila nga ma-plaster kag pahanda ini tanan action bikes. So, padari sa konsyal, basta namin gid kung marapot na ang vaccination target ang herd immunity diri sa Bacolod para sa pagsandong na magdugo man ang aton city quarantine status in the coming days. Siya rin palayag dili ni Councilor Renisito Novero. Sige subong, Pfizer, yesterday was the first day for Pfizer diri sa government center. 1,000 to allocate. Subong naman, another group. Damo dito kami sa SMX kay na damo man to. Johnson's & Johnson's man to. May ara man subong ang Sinovac kag AstraZeneca kag ang mga second doses nila. May ara sa Ayala, may ara sa Robinsons. We are very hopeful nga kung may mo every week makadugang ang aton mga alokasyon, both from the donations coming from the national government through the DOH and from our own procured AstraZeneca vaccine. Amara sa next ang palayag yan ni Councilor Inisito Novero. Naubos na daw July 22 ang araw sa listahan sa EOC na mga area may arag yapon sa patigayonon nga vaccination activity amo ini sa Barangay Takuling, Mansilingan, ETCS, SMX, kag Ayala. Ang ka-aksyon Aksyon at Tayhupon na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Gidakson Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, Santon Plaza, Balso, panayang habon nga pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kutis, no? Ang nagkakasang punggod, wrinkles, pikasaguya. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras, matapos ang balita sa Bacolod City Government Center. Sa iluanta si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Palblaho Philippine Airlines, nagpangabay sang dugang biyahe pasulod sa Negros Occidental apang Gublakson, wala pa sang desisyon. Yaring kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, hindi luyag si Governor Bonga Lacson nga desisyonan sa gilayon. Ang ining pangabay sang Philippine Airlines sa PAL nga magdugang sang dugang tagis nga biyahe. Partikular ang Bacolod Manila Bacolod Aksyon Rex. Ang PAL nag-request mo kung pwede madugang sila sa biyahe, pero hamal ni Gov di anay kita mag-desisyon sa dali-dali pagod man sa di kinakabalagaan nga Delta variant, no? Amoning rason Aksyon Rex way pumabalaan kung nano ni ang abilidad o kung halit nga tugahon sa Delta variant pananglit pag surod diri sa Negros Occidental o kung diri sa Western Visayas. Ang PAL Aksyon Rex ko nabasihan naton ang flight advisory sa Civil Aviation Authority of the Philippines kung nakaap. Antes mag-umpisa ang bulan, may ginapagwa nga listahan ang kaap Aksyon Rex mo. Schedule sa biyahe sa ring apat ka mga airline companies, no? Nga nagabiyahe pa sulod sa Negros Occidental. Magluwa sa PAL, may biyahe man ang Philippine Air Asia, ang Cebu Pacific Air, ag ang tatlo lang sila Aksyon Rex. Basta tatlo, ang PAL mo nag-ayo sa provincial government nga kung pwede makadugang sila subong nga bulan sa Hulyo. At kung basihan ta, mayara sila biyahe, inbound cargo flight Manila Bacolod, Monday to Friday ini, siyam ini kabiyahe Aksyon Rex, di magsilig kita cargo flight. Muna sama-sami ang aeroplano nga ginakargahan sang ginadeliver dari ka mga vaccines. So kung commercial flight naman Aksyon Rex siya, siyempre mga pasahero. Dari sila dari nga schedule, commercial flight, nakita natin, PR-131 Manila Bacolod din Monday to Friday man Aksyon Rex ni mga siyam initanan kabiyahe plus mayara sang outbound, no? Siyempre mayara man sa Bacolod Manila siya man kabiyahe commercial flight man Aksyon Rex para man sila ganit nga biyahe nga Mactan Bacolod Friday lang na pero 5 Aksyon Rex sa mga biyahe. Amo ning luyag nila sa nga pagatugangan. Hambal ni Gov, hambalan anay niya sang tulid ag basihan man kag balansihon man kung base kung dugangan ang Rex ang commercial flights base magdugang ang kabalakan naton di bagod man sa di kinakabalakan nga Delta variant. Yan si Governor Bong Lacson. Well, the airlines are requesting, no? But I think right now we should even be more careful, no? Because of the Delta variant, no? We really don't know how widespread that variant is now in the country. So most likely we are not gonna rush to allowing them more flights. Natunta kung anong desisyon diri ni Governor Bong Lacson. Iban nga balita pa karon ta update sa vaccination program kag update pagid kung ano na ang priority group nga mahimo man bakunahan diri sa Negros Occidental. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Marlon Hinovia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:49 ang aton oras. Daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay may tisi kita dire. Kulang ba lang imo sining lawas ang vitamin C? Kinanglan ta lang mag-may tisi. Isa pagid mga kaaksyon, Malakay Finance Corporation, anay ho, base ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawaga sa 433-4309 kag 433-4307. Malakay Finance Corporation. Daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta kay tirahon tanay ning mga nagpadala sang mensahe kay Jom Marie Aguilar, may lang pagpamati, Jom. Action Rex, good noon, nakaparegister kami para sa vaccine hasta subong why kami na text mga almost 1 month na. Okay, din kamo nagpa-register, i-check ninyo kag i-follow up ninyo, no? Halin sa kay Bakunawa ni siguro. Edward Meneses alias Batok nga tumandok sang Barangay 41 nagsik tungod kay Boy Picchio. Ay perti ha. Ana sinoro may lang pagpamati ha. Arlidan Macoy, salamat gid from Barangay Sumag. Arlidan Macoy sang OTTG, no? Elizabeth Malaka Gamala, may lang pagpamate. Liberty Benite Nobaldo sa Purok Kasing-Kasing, East Home 6, tubangay na sila sang
Istom 4. Sige. Thank you, Gid. Liberty Binitin Ubaldo. Dona Ribatado Galio, may lang pagpamati sa kay Jenely, Mama Jenely, kag Papa Nonoy, kag Pamilya Galio. From DSB, Barangay Pandanon. Salamat, Gid, Dona Ribatado Galio. Andy Saludares, may lang pagpamati, tamyaw ko lang upod ko sa Bork Riders Club, Pontevedra. Divina Gracia, may lang pagpamati, Divina Gracia, no? Sa Manville Royal. Madam Divina, thank you so much, Gid, no? Leonila Tarosan, sa Gatoslao, San Sebastian, may lang pagpamati, no? Leonila Tarosan. And Peter Tim Jr., may lang pagpamati, gatamyaw lang kay John Philip Alilano, no? Thank you so much, Peter M. Tim Jr. Kagawa din Bongjo Campo sa Barangay Maawa, Ranasa si Ariel Kabatak sa La Carlota, Janie Solgon sa Banwasang Valladolid, Nimisia Roques, may lang pagpamati Nimisia, Jose Eduard Dilobio, maayo lang nga udto kay Noah Dilobio, dira sa Mabinay ni. Sige, Jose Eduardo Dilobio. Toto Balulot, may lang pagpamati, no? Jenny Mohilio ka Galabasa, may lang pagpamati, Jenny Galabasa, no? Gilbert Bilinario Hirogalim, to, may lang pagpamati. Tamyaw lang sa pamilya niya sa Hacienda Lopinco, kag sa tropa ko sa Hacienda San Luis. Thank you so much, paring Toto, no? Christine Minias Villalobos, may lang pagpamati dira sa Pandanon DSB. Pelton Lipora sa Pasay, thank you so much, Gid. Lida Zamora Yamagishi, may lang pagpamati dira sa Tokyo, Japan, sa kay Lida Zamora Yamagishi. Folencio Rochelle Folencio Susana, no? Rochelle Folencio Susana. Ayos. Sa kay Madam Rona Regida Trava dira sa Banwasang Valladolid, may lang pagpamati, no? Madam Rona Regida Trava. Marjorie Millares Buliag, gapamati sa Magalion, stay safe. Marjorie Millares Buliag. Idilaos kag Nanay Sabel sa Kintown, Victorias. Rogelio Soberano, BBBDC. Ano isang BBBDC man? Gian Resisio, may lang pagpamati. Siling ni Madam Jinky Dialagdon, may lang pagpamati. Sa taga Country Homes Phase 1, Phase 2, may lang pagpamati. Refuela Dialagdon, Nagor, Apil, Torino, Biligorio, Birino, Sang Pandanon, DSB. Kay Dads Aberia, may lang pagpamati dira sa Sumag, no? Dads Aberia. Elisa Iligan, may lang pagpamati. And Tomas Bronyola. Kay Juna Norea John Caballero Renles, amo ni siya? Sige. Colonel Salvador Espragosa, may lang pagpamati sa Jack and Jill School sa Bacolod, no? Sa may home site na, Colonel Salvador Espragosa. Conde Patricio John Ray, ga-monitor from Doha, Qatar. Thank you so much, Conde Patricio John Ray. Ayos. Bago lang kabutwa si Alex Montesa. Kay daw gahilanat ko no internet niya. Thank you so much, Alex, no? Niel Brian Balues, may lang pagpamati. Heidi Sancho Mendoza, may lang pagpamati. And daw kadamo ng isang text nito. Isahan nyo lang. Ronald Becerra, may lang pagpamati sa San Agustin Romblon. Great siya lang asawa ya, si Julieta sa Storms 3. Marlene Diaz, may lang pagpamati dira sa Sumag. Thank you so much, Marlene. Binji Robles Bornales, may lang pagpamati dira sa Hacienda Alicante, Isabela, Negros Occidental. Thank you so much, Binji, sa imo sining mensahe. Lisa Montecastro Narciso, thank you so much, Gid. Sige. Ang iban sining karon naman daligid lang kay mahinang kalaban. San ba yan ay? Manumbalik kita mga kaaksyon pagkatapos lamang sining.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa sa isang atong oras, kuhaunta na yung balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta, parte sa sining natabo blang inkwentro ho sa mga katapos ang NPA kag tropa militar sa barangay Kaningay, Banuas ang Candone, nagapadayon pang hot pursuit operations kuno sang tropa militar kag 14 ka pamilya nag-evacuate sa kahadlok nga maipit sa inaway sang tropa militar kag sang NPA sa among nga lugar. Yaring detalye sining balita. Upod na kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex agin konfirmar ni 15th Infantry Battalion spokesperson si Lieutenant Wian Sandag nga sa diin tubtob karon nagapadayon ang manhunt operation sa ila sining tropa kung tropa militar bapok sa mga katapo sa NPA sa idalom sa Southwest Front. Silin sunod diri kay sunod diri kay Wian Sandag nga 14 tanan ka mga household action Rex ang nagdulhog mismo sa Kaningay proper bangod na sa kahadlok sa basi maipit sa sining inaway sa tunga sang 15th IB kag NPA. Nawadugang pagid diri ni Sandag nga sa karon ginkordona ang lugar kahit samtang ginapatigayon ang manhunt operation. Pero sa karon wala pa ginkonfirmar sini nga wala pa sila so far nga may na-identify kung sino ang napilasan on the part man sang new people sa army, pero suno sa iya ang nakontra o kung na enkwentro sa ila sining grupo is between 30 to 40 ka mga miyembro sa new people sa army sa diin ang mga ini aksyon na Rex ang ara lang gid dira sa lugar. Ari ang pahayag ni Lieutenant Sandag. 30 na encounters sa Candonina. So, nasundan yun, sir. Meron tayong mga 4 series of encounters throughout the day. Doon pa rin na vicinity. Ang nangyari, na-overrun ng tropa yung harbor site ng kalaban. Then, yung harbor site nila, pwede maka-accommodate ng 30 to 40 na armado. Then, hindi kami maka-identified ng talagang kung ilan yung casualties. Kasi, ang meron lang namin nakita is mga blood stains. Sa kabahin kita mga isang pahayag ni Lieutenant Wian Sandag. Pilang evacuate subong dito? 14 tanan aksyon na Rex. Ining 14 ang ara karon sa pag hinakop sang ila sining pamilya mismo dara sa area sang barangay Kaningay
ni as confirm sa ilaman ni Kapitan Edgardo Monserrate aksyon na Rex. Pero sa karon ang ginahatag karon sa sarang Kapitan Eduardo, ano tong first name niya? Edgardo Monserrate. Okay. Oo, sa diin ang sarang mahatag lamang sa karon ang mga relief goods para sa mga evacuees aksyon na Rex nga ara sa sentro mismo sang barangay Kaningay. Amo nang latest nga report sang Philippine Army? Yes sir, oo. Wala man yung pinaka-latest. Pero wala pa nila ginaabisuhan nga pwede na sila kabalik dito, Action Rex. Dito sa may sitio Ginubatan. Kay bangod man, nagapadayon pa ang manhunta operation against sa mga katapo sa New People's Army. Pero base suno sa iyang makahatag man sila sa pinaka-latest paged, as to naman kung base pwede na makabalik ining 14 tanan ka pamilya nga apektado sa sininga inaway sa tunga sang Philippine Army kag rebeldeng hubon. Report sa nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Life Extension na Vitamin D3 nag-supplemento. Maki-update na kay Aksyon Eric Magbanwa sining ginaligar pag-hold po sa mga pasahero sang POJ kuno sa barangay Singkang Airport kagabi. Anong latest nating police station na nagayo sa mga biktima or nagaparawagan ini nga magpa-record sa police station 8 sang amo nga insidente kon mayara gidman. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Eric, you no more time there. Gani man, o ginahilot ko lang. Okay, ti hilota na da, kay hilotot ko man, no? Ayun, para nga Hilot tayo lang ta, siningan duwa. No? Aksyon Eric, sa confirm na, wagi man duda ni may aragi man hold up, nga natabo kagabi sa isa ka... may aragi man? Yes, Aksyon Eric, konfirmado na, nga may hold up kagabi, mga siguro more or less pasado, oras 9, natabo ni, dala sa may pandayan, blang nga ginatawag nila da, sa may, lapit na sa may isa ka passport chase, na sa may dalan Raneta, sa barangay Singkang, ang ginabaligyan, blada sa mga isda ka mga baboy sa igadalan blada. Dira natabo na ang pag-hold up sa isa ka POJ nga sa diin duha diri ka mga suspect ang ginatudlo mo ang nag-declare hold up armado sang ice-pick kag 38 caliber revolver kay ning duha nga nag-hold up bali pasahero man sang POJ Action Rex nga nagsakay dira unang isa ka suspect sa litsunay kang ikaduha nagsakay sa may Gaisano City. Pagkabot dira sa may pandayan sa ginabaligyan sa mga isda nag-declare hold up ka pinanguha na dito ang mga cellphone sining tatlo ka mga pasahero nakipman ang bag nga may unod nga kwarta Action Rex. Tuno sa kay Police Lieutenant Junito Pastrana ng Deputy Police Chief sa Station number 8 nga may person of interest sila nga nalantaw diri nga posible amo ang nag-hold up sining tatlo ka mga biktima kay kagabi duha ka oras ang nambiyong nila sa may puro kaingin kadra nag-exit ang ining duha ka hold upper pero pagbalik sa kapulisan Action Rex sa patrol nila indulaan ini ang tatlo ka mga biktima nga tuptub karon gani wala pa makabalik dira sa may police station number 8 agud nga magpa-record official sa sining natabo nga pag-hold up sa ila tabi yari si Pastrana sa exclusive interview sa Aksyon Radio. For verification kasi ang biktima wala pa nagpakita diri sa aton sa police station at sa kasubong. Pero ang aton nga intel operative kag ang aton nga investigador nag-follow up dito kung may ato ka persons of interest nga allegedly ang mga suspect alin dira sa area ng police station
Station 1 taga barangay sa Titor. Tamo gani may mga ngalan katong na-produce kamo kang ginakalo-up nila sa subong. So amo na tan advice kan naman ining do sa complainant atong tatlo sila nga magpakita diri sa police station kay basi pakitin ko para nang lakas ang aton nga investigator sa Intel. At least mapakita sila. Ay pakalo-up ko pag diri pati ang driver sa PG. License nga daw pamana lang ang driver nga daw nagdulog pa siya. Tapos daw wala nang alam. So I don't know kung dati involved man siya. Daw na ginaba-investiga sa mayo sa aton investigador. Actually, sa proseso sa palayagan ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Police Chief sa Station number 8 kay subject man karon sa investigasyon ining salakyan nga kung ang driver sa salakyan nga POJ ito sa wala man lang sa iya matapos Gani no nga siya way siya magpa-record yung personal? Why kasi nagpa-record? Actually wala na record sa Police Station number 8 mong naman sa mga napabot kay ni Pastrana ining tatlo ni ikapat tabi sa driver nga mag-report para nga ma-follow up kay subong ang tatlo pasahero ya bali isa ka driver bali apat sila? Apat sila. Why kasi may nagsulpot din nga hindi siya pagparikot. Actually, ang police next may person of interest na mong magkapatihan sila man yung nagpang-hold up sa area sa station number 1. Kalikati yung problema, wala pagkaparikot din yung tatlo ka biktima sa hold up mo. Pati ang driver ni siyang POJ nagsakyan sa mga biktima kag sang duwa ka hold upper nga nagsakay dira sa Litsunan kasama may Quezon City. Kasi ni gani ni Pastrana niya action ni kaya damo na kuno dinalakpan nga hold upper. Kalikati base may mga grupo padabra nga nabilin sa may kaingin sa likod sa Quezon City nga ligoy na dira nag-exit kagabi. Duwa ka oras kung nambiyong sa polis mo sa sila nga lugar ti ang mga biktima aral sa patrol ga pungko-pungko na wag ito nag-upol sa polis. Pagbalik sa polis naging dulaan ang tatlo ka biktima sa ang ginaligar pag-hold up action Rex. So base kami developan din karusapo na ang dalagan sa investigasyon sa aton sini nga mga kapolisan. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP o sa balita o sa aksyon Eric Pagmanang nag-report sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikandra sa Bacolod City Police Office. Daligid lang sa mga kaaksyon ta, yari ng ato sining counterpart sa Aksyon Radio Iloilo, kaupod dito si Aksyon Mario Hilongo sa ato sining Taya Broadcast. Welcome! Iloilo, maing hapon Aksyon Mar. Ayong hapon Aksyon Rex do kanami isang imo subong huni kay do daogid yate mo te do balda kami de Abdol. Amo ganit pasensya gidol bawi na lang kamo sa next kay do sa mo nagpabore 4-2 noy ang standing sang team subong ikadwa pa lang namon nga championship ni since 1971 oy Action Mar. Di bali Abdola, di bali nga pierde kami, ang importante na nga bisan pierde kami, loyal kami nga sa amon nga team Abdol. Ate amo man kami mas loyal na gid kami kay iti bisan paano 4-2 gid ang kuano ay gid kamo kabawi yanoy no? Paano na kamo makabawi man? Sige lang ang importante nga hindi kami pareho sa ibang nga politiko lang nga kondento gani ang damo dito blati kami loyal kami di bali nga pierde importante amon nga team ara lang kami daya suporta kami gapon Abdol. Amo gidang mayo no nga bisan perde ti paraya sa inyo daog man kamo sa gyapon kayara kamo steady pulse no. Amo na insakto noy hindi magsaylo-saylo. Sinong gasaylo da sa inyo Yun naman, yung talk mo pa. Pero pareho man daw si mo, Abdol. Ay, grabe gayom. Ako, ay, kasadya. Ang balita di Samon, more or less, mga 14 ka pamilya. Tumbot ko may nagdugang pa sa evacuation nga nagluntad bala sa inkwentro sa Barangay Kaningay sa Banwasang Kandone kahapon. Ti tubtob sining matinion wala pa ginapanugutan ining mga pamilya nga makabalik dito sa ila sining nga lugar kay sige pang hot pursuit operations sang tropa sang 15th IB kabatok sa mga katapo sang NPA Action Mar. Amo na ning sitwasyon Abdol nga pangatubang kita sang pandemya. Pagkatapos, may amo pa na nga klase sang balita sa inyo ng inkwentro. May mga nagkaapektuhan nga mga pamilya. Ano nang inyo daman, Abdol?
Ati pakitang gilas man sila mo ti ang tropa sang militarya sige-sige man ang operations ti kung makitaan ka dira nga may bitbit ka kag may sightings dira i-operate ka gidya sang tropa militar kay way man nagakaulugan nga bisan may pandemya kita kag sige man ang paro lagaw-lagaw sa mga armado niti i-operate kagidya sang tropa militar de mo ning nagluntad diri sa Candonejo galing ang pumuluyo naga-sofrer tubtob sining mga tinion kay sige-sige pang military operations dito sa ila sining nga lugar. Action Mar amo nang mabudlay hindi abi pwede nga paiway lang nanay mga ulo enkwentro na kay tiara kita subong sa pandemya nagapangatubang kita subong sang problema ti kaparyo diri sa amon. Somehow siguro kamo dira sa Negros apektado man kay subong ang mga local chief executives, mga barangay kapitan kag mga mayor subong naga problema kay limitado lang ang food supply subong ginapanghatag sa DSWD sekso. Sa kadamo sa mga naapektuhan na dulaan sa trabaho bangod sa ECQ nga quarantine status sa Monde tiga libog subong ulo nilang iban ganit ko no kung makabaton gani sang limitado nga food supply sang iba nagapanumdom na sinila anhon ni namon iparapol namon Abdol. I think nanuman nga sitwasyon na lantaw nagid sang gobyerno nasyonal nga way takwaan sang supply sina nag-ECQ pa nga kung gindala sa GCQ kagamuman gyapon ang implementasyon amo man nagyapon do lantawan nyo da si punong barangay si Phil Espinosa sa San Juan Mulo kay ginatugyan niya na lang sa pito niya sinika mga kagawad kuno ang pagpangita sang natungdan agud nga hatagan sang food packs ti ano na dang sitwasyon sinyo man duga problema kuhao dol tiga problema gani kada nga kada how much more nga kami din nga nagapangatubang sa sitwasyon sa nga quarantine status sa Monde mga barangay kapitan nga ginapang-interview namon, mga mayor nga ginapang-interview namon, dako ang problema, Abdol, kay nga asin nila, maano kami ano ni namon ang mga food supplies na gina-provide, gina-augment sa DSWD. O, iban may aragani sa kabarangay diya nga ang nabaton niya yung food packs ya, ara lang sa 13 kabilog mo, Abdol? Ay, nano man nga klase sang food packs, unlike diri sa amon niya, although nga may mga ayuda man from DSWD, kami nga nabaton pero may sufficient man kami nga supply kag daw normal man lang ganing gios di samo na magkatrabaho nga may trabaho pati magkalarga lang kagang wala trabaho tiga pangita man sang kinawala ay nano ini ang sitwasyon na dang inyo man sa banwa sang kabatuan may 500 lang ka food packs na ano yung nabaton sa DSWD. Ano niyang 500 food packs man? Amo nang gin-augment sa DSWD. In fact, abi mo kung lantaon naton ng Shanreg sa record yung gin-provide sa DSWD, ang pito ka mga local government units ang nakabaton pa lang so far 7,700 food packs. Ang Iloilo City, 3,000. Ang Cabatuan, 500. Leon, 500. Concepcion, 1,000. Tigbawan 800, Sara 1,400, ang Miag-aw nga Kalapad 500, 7,700 food packs lang. Amo lang na ang ginhatag subong so far sa DSWD augmentation ko no Abdol. Pero may ara pa na masunod anong sa isang DSWD Regional Office 6 ni man kung mag-amo sini ang status yun nga dani secure. Diri sa amon okay man lang kami di kay daw ka normal man lang apisar nga may kinalain gidya sang sa normal kag normal nga subong kag sadto dol anong mapabutyag sinaman may mga inisyal na kuno nga natagan food packs katulad sang barberuhan ang beauty parlors dol kag mga spa, internet cafe, nakabato na sila kuno mga 100 food packs pa lang. Dira sang ginsugdante ang DSWD Regional Office 6 dapat mangkuton yun kung ang dason sini mayari pa ni Dol.
Ti ang DSWD region dependent man ako ano to ang i-release sa central office ang DSWD. Kay bisan ano mo na di ka tuto kag bisan ano mo na di kalinas ang DSWD region. Ang balon man lang kanaya nga ti ginpaabot naman namon to sa central office ang inyong request ay Abdol. Ati amo nang marosadya kay lawig-lawig pa nga daan no. Hasta pag amo sa 31 ang supply ninyo daw hindi magkalaamo. Ay sus Mariones, nanugid ang sa likod sini Dolman nga agin deklarar gid nga amo ina. Ay sus, maayo lang kung nayara ka sa gobyerno kay okay lang kag may kwarta ka okay man. Pero kung way ka kwarta, kung nagasalig ka lang sa imong trabaho, ati pinas gidol hasta patapos bulan dol July 31 pa kamuda. Ati inom ka lang anay tubig kag magtigabe. Abdol? Grabe. Ti makabulig na sa tatlo ka. Timo-timo mo da, aga, udto, kag sa gagabihon nga panyapon. Way gidiha. Sus Mariones, dapat gin-analyze man na. Ti anong ngambal sang city mayor ninyo da? Dapat yang DSWD magsakda ginada kag maghatag sang nagakaigo nga ayuda. Way gida sa inyo ya ayuda ya, Dol? May ayuda man pero hawot-hawot gani nga klase sang ayuda, Abdol. Ay, gali ka. Ti amako muna hasta pa sa July 31. Daway pa ni tsansa, Dol, nga magbanom balik kita sa anuman nga status ning pagkatapos ang July July 31 mo kabay pa nga hindi ma-extend ang ECQ ninyo dra, no? Pero nanong record ninyo da subong Dol? Nubo-nubo gid man kaso da? Ati subong kon basihan naton ti ang record sa daily nga gina-release ang DOH medyo daw nagkolokalma gid man I don't know kung anong reason kung nga daw na-notice ta medyo nag-nubo-nubo pero kung nang tawon ta until July 31 pang isigyo tilawin sa 21 pa lang subong mga pila pa mga pulo mga 11 pa ka adlaw Abdol. Gani man nagdodano man nga sitwasyon ng inyo man okay lang na iya konsigi tuboda sang ayuda, sang sweldo pero wala iya mga income dang nagasalig lang sa kunano dang makita dra ba mo ginang kabudlay gidol daw ginatagan man kamo pinitensya daban tinanong sa isang mayor niyo da si ara man niya mo ganito sa nagligat to pautwa gani si Mayor Treñas de sa meeting sa Regional Interagency Task Force nga si Yusek Isimako Dinsing. Amo na ang problema namon subong gapoloryakot kami subong di kay nga way labot nga ga problema kami di sa mga pitsi-pitsi nga mga implementation parte sa mga border control bugangan pag sa problema subong sa mga parte sa food supplies nyo, galibog ulo namon, gadugang amon kalbo de Abdol. Ay, sus Mariones, na naman kamo man. Dari sa amon ya, amo lang akong kaisa may sala nga declaration kay may isa di ka pumuluyo sa barangay Bata nga gindeklarar sa iya positive, dinala sa quarantine area, adjusta, nagambal ang taga City Health namon hindi kaya positive. Negative ka iya, puli na to sa inyo balay, Dol? Liwat, nagpositive, nagpositive ang report, tapos nag-negative, tapos yung papauli, Abdol? Amo na, Dol, gintawgan siya kuno sang DILG personnel man to nga DILG personnel nagtawag sa iya man, ti dukoy-dukoy man sa ginkuha siya kuno sa ila balay, kagindala ini sila sa may Hervias National High School, pitik sintas ang gin-check sila sang CHO na mo, negative yati, papulion sila, puli na kamo to sa inyo balay, kay negative man kamo, ti daw kuha nang iya siling abagaho nga nag-amuning sitwasyon suno sa iyaman, kag siling niya sinugin ang patiho na mo, nagsinasala na lang kami daw sang kahapon lang tabo ni Dol. Ay, grabe. Hindi sigurado ang naghahatag sang information. Anyway, ang DILG, daw, sila na in charge sa mga contact tracing mo. May mga contact tracer ni Abdol. Basi ko na mo ng sitwasyon.
Yan, ang galibog lang yung ulo ko nga ang nag-positive tapos nag-negative. Ano, gin pa swab siya, ang result. Una, positive, tapos gin another swab. Anong plasada man? Why sa gani kakita dol sang resulta mo basta gintawgan lang sa ni certain Jennifer nga taga DILG nga ginahambalan himos na kamo kay malakat na kamo sa quarantine area. Pagkadto sa quarantine area, pagdala to sa iya, gin-check sa iya sang taga Sitil, nga negative ka man sir. Wala man kamo, why masang positive sa inyo? Negative ka sir, aring resulto. Nga puli na kamo to, ti nagdukoy-dukoy na lang puli ning mga isa ka pamilya sa barangay Bata Dol. Isus na ano klase pasada natin na-establish na kung nga nagamo ng sitwasyon, Abdol. Tigi na check pa na karon kung sino tong apelido ni Inday Jennifer to nga hambal sang tao ni nga sa barangay Bata kung sino tong Jennifer tong namuno ya nga nagtawag kuno sa ilan ti ginausisa na ni kay kabudlay nga sitwasyon mag-amo sini wala piho galing kay oras kuno hindi na magtugot padulho. Mahanapin mo si Jennifer kung saan na punta ha, Abdol. Okay, Dol. Jennifer, nasaan si Jennifer? Alang-alang na ko galing sa Chimpo, Dol. Ho, pabuwasan ko na lang ni Dol. Sige See you tomorrow. Salamat, Action Rex, Abdol. Sige, salamat gid Action Mar. Di ko na pagibalik na si mo. Action Mario Hilonggong counterpart na dito sa Action Radyo Iloilo, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang gid ang atos ning nga orasan dire kita nayho sa ginabatsyag naton sa lawas hindi magproblema kay mayari na kita inog palimton sa inyo no ining constipation amo ni sang tanan gid nga mga diseases amo gid ning makatuga sang kalalatan sa aton sining lawas mo aryo gintingob nga pwersa sang pito para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule, no? Equality product sang Dokiko. Aksyon na standbayan ay kay manumbalik kita sa dili lamang madugay. Magbalik ang aksyon balita banat bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdom. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Timuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampenaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo.
Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansang anong nakalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na Na morning. Una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pagpangalagad, so rigid ang waita malabutan na, pabuwasan ta lang ini kung maka-time kita mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pagkigupod, nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life, sunod na sa dirigid lamang manugay upod kay Aksyon, Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.